Sa good vibes sa pinakaunang ation, ginpatigay ng palumbaan na isang balsa sa Sitio Linaw sa Barangay Bato sa Banwasang Hinigaran. May report si Romeo Subado. Dragon boat? Hindi. Ini ang balsa karera sa Linaw Lake Resort sa Sitio Linaw sa Barangay Bato sa Banwasang Hinigaran isang Sabado. Sa pinakaunang ation, nagpatigayon ang resort sang palumbaan na isang mga balsa. Sa unang round, ang isang championships nangin mainit na ang kompetisyon. Nakuha pa sa sining ang mga participants nga magsaot-saot samtang nagapalapit sa finish line. Sa final round, mas nangin mainit ang karera. Hindi maglayo ang distansya sa duha ka mga balsa. Ang yellow team nga ginabugasan ni Tiodi Lagapa kag Alan Piorque nangin champion. Si Tiodi naghiligda sa balsa sang nalapot na ang finish line. Tek, kamusta mamatsyag? Okay wala. Napo ugali. Napo ka? Wala ka man itong ginapo. Ano kayo nung gina? Tatlong shot? Ha? Ano kayo nung tatlong shot gina? Anong isat mo gina? Whiskey eh? Nakabulig ang whiskey, nakabulig. Nakabulig mo na. Enjoy man do, enjoy man. Enjoy. Nakashot wala? Why pa? Ako yung ka-shot. Yung partner ya. Pero ikaw itong kapameraya. Bisa nakashot, ikaw itong kapameraya gina. Grabe ng linggi yan, hindi kinaparahan ko lang. Ito marikadang balsa hilay. Suno sa kay Maggie Trinidad, ang tag-iya sang resort sa Tuanay, napuno sang water lilies ang linaw diri sa tupad sang resort pero matapos ang Bagyo Tino, naghawa na ini. Napinsaran niya nga magkarera sang balsa bangut ini ang pamaagi sa mga pumuluyo sa pagtabok sa linaw. Ang balsa kabahay na sang pangabuhi sa mga pumuluyo diri. Ang linaw sa una, damo di water lily. So, subong, after ng Tino, naglimpyo siya. Kaysa una do amula ni nga area, ang ginalimpyo ko. Pag nakita ko ang potential nga para sa amon nga pumuluyo, Oo. nga ma-enjoy man ang amon nga mga kabataan, kung sa din mga panig sang Barangay Bato. Para ini nga event, gusto ko mangin every fiesta na gid. Every year. Oo. Ang barangay ang isa sa mga tuman nga naapektuhan sang Bagyo Tino. Kagluyag sang resort nga mabuligan ang mga pumuluyo sa pagbangon, pinaagi sa paghatag sang kalingawan. Romeo Subago para sa Digicast Negros.